Philippine Army magapabilin sa gihapon ng presensya sa mga nabukid nga barangay sa Tapaz, Capiz. Hini sa piyak sang panawagan sa pila ka mga residente nga pahalinon na sila didto. Si John Sala nakatutok. Nagpanindugan ng 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga hindi sila maghalin sa mga nabukid nga barangay sa banwa sang Tapaz, Capiz. Ini sa piyak sang panawagan sa mga residente nga ila ginakabalakan ang ila seguridad ilabi na kunyara ang presensya sang Army ukon kapulisan. Sino kay Major Siron Pansito tagpamaba sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army padayon sila nga magaserbisyo sa mga pumuluyo kag magapatuman sang kaninong kag seguridad sa ilang mga komunidad. Ang 3rd Infantry Division o ang inyong mga kasundaluhan ay kaparte ng gobyernong ito na magbibigay ng iba't ibang serbisyo para sa mamamayan. Nahang pa ni Major Pansito nga may pag-alang-alang ang mga pumuluyo ilabi na sa nagluntad nga madugong operasyon apang pasalig sini nga samtang may presensya sa rebelde nga grupo sa mga nasambit nga lugar padayon sila nga magaserbisyo. Kailangan po nating mamili. At ang dapat pong manaig ay ang puwersa ng gobyerno. Hanggat mayroong presensya ng NPA sa mga lugar na ito, kailangan magpadaloy ng gobyerno ng serbisyo. Madumduman nga nag-evacuate ang mga residente sa 7 ka mga barangay sa banwa sang Tapaz, Capiz bangod sa ginpahayag kakulba kag pagkabalaka sa ila seguridad. Upod kay Sili Loren Duque, John Sala, 1 Western Visayas.